una nga balasahon, nagikan sa libro sang Manugwali, Kapitulo 3, nga nagasugod sa versikulo 1, tugtog 11. Ang tagsa kabutang, nga nagakatabo sa siningang kalibutan, nagakatabo sa tion nga luyag sa Diyos. Gintalana niya ang tion sa pagkatawo, kag ang tion sa pagkapatay. Ang tion sa pagtanong, kag ang tion sa pag-ani. Ang tion sa pagpatay, kag ang tion sa pagbulong. Ang tion sa pagguba, kag ang tion sa pagpatindog. Gintalana niya ang tion sa pagpangasubo, kag ang tion sa pagpangalipay. Ang tion sa paglalaw, kag ang tion sa pagsinabo. Ang tion sa pagkighiro, kag tion nga wala sa pagpakighiro. Ang tion sa paghalukanay, kag ang tion nga wala sa paghalukanay. Gintalala niya ang tion sa pagpamita, kag ang tion sa pagdula. Ang tion sa pagtago, kag ang tion sa pagpila. Ang tion sa paggisik, kag ang tion sa pagkahi. Ang tion sa paghipos, kag ang tion sa paghambal. Gintalala niya ang tion sa paghigugma, kag ang tion sa pagdungo. Ang tion sa pag-inaway, kag ang tion sa paghidama. Ano bala ang makuha sa tao sa tanan niya nga pagpakabuglay? Nahibalan ko ang mabugat nga palasanon, nga ginhatag sa aton sang Dios. May nagakaigo siya nga tion, gintalana para sa tagsa kabutang. Ginhatagan niya kita sing handom sa paghibalo sang palaabuton. Pero hindi gid naton mahangpan sing bugos ang iyang gihimo. Ang pulong sang Ginoo.